Mga puso, Negros Ecumenical Council ginapangunahan ang pagpamatok sa ginaduso nga charter change pinaagi sa People's Initiative. Samtang COMELEC sa Negros City may pahanumdom sa mga opisyales ng barangay nga ginagamit ang poder agud ikampanya ang tsa-tsa. Yaring balita nga itong gintutuka. Ginapakamalaot sa Negros Ecumenical Council ang hinali pagtuhaw sa People's Initiative Signature Campaign agud liwat idusong charter change. Sa official statement sa grupo, ginahinyo sang ONEC nga ginapangunahan ni Diocese of San Carlos Most Reverend Bishop Gerardo Alminaza nga manidugan ang publiko batok sa pag-operate ng foreign corporations, overstaying sa mga politiko kag political dynasty. Isa ka ecumenical prayer man ang gindihon para sa spiritual initiatives kontra tsa-tsa. For us in the church, I think it is more closely immoral in the sense that it is very deceptive in nature. No, peoples were forced to sign, or maybe they were not forced, but they were deceived of the real issue. Why they need to sign the initiative? No? Ang leader sang kadamay sa Negros Occidental, nasaksihan kuno kung paano gininganyo makaingon nga magpirma ka baylo sa ayuda kag food pack. Siya mismo, ginhaylo man kuno sa ila barangay. Kag nakita ko, ang unod sa isa ka papel, pulo ka pirma. Kag may paaman pa nga kung mapirmahan sa mga leader, sa mga membro, may 100 pesos silang ihatag kada page. Samtang, may pahanumdom naman ang COMELEC City sa mga opisyal at kag-empleyado sa barangay nga nag-ako nga ginpangunahan ang signature campaign. Yes, kung nakita natin ang mga interviews no ni Chairman Garcia no, supposedly hindi mo gid siya paggamiton ang public funds. Barangay LG level. Yes. Samtang, masobra 180,000 nga pirma ang ginsubmit sa COMELEC Negros Occidental sa ginapatigay na signature campaign sang pila ka mga grupo nga nagaduso sa charter change o tsa-tsa. Santo sa January 18 nga records ng COMELEC Negros Occidental, nagapangunang Bacolod City LGU nga may pinakadamo nga nagpirma sa signature campaign nga naglabo sa 69,098. Nga ginsugda naman sa Talisay City nga may 15,052 kag Banwa sang Calatrava 11,726. Wala pa na-verify because the signatures need to be, in case may petition nga i-file later on. So, muna time nga i-verify, no? Ang pila ka mga residente sa Talisay City nabatian ang tuhoy sa signature campaign apang wala makabaton sa pilirmahan. Unaon nila daan ay mga problema nga mga importante, mga street children Japon nara damo. Sa mga amuna bugas, gataas, gasolina. Do hindi mo kay wala mo ko idea sa amo na. May masobra 2 million nga registered voters sa Negros Occidental kag Bacolod City. Gani ginauman sang COMELEC nga madamo pa ang signature sheets nga ila mabaton sa palabuton nga mga inadlaw. Opod, Kirill Casillo, Adrian Prieto, 1 Western Visayas.